Nakahibalo ka mo bala diri sa Bago City, di lamang manamit nga panara kag fresh lumpia ang imo matilawan, kundi ari man diri ang manamit nga sopawan nga may mami, batsoy kag lumi pa. Ilang aton nga katuan sa sining nga episode. Sa Bago City, popular ang isa ka siopawan. 500 malang ka siopaw ang iya ginaproduce kada adlaw, kag ginadeliver pa ini sa Malacañang. Ang siopaw o kung steamed bun ang isa ka popular nga pagkaon sa mga Pinoy. Ini ang Pinoy version sa Cantonese nga steamed bun nga kung tawgon char siu bao. Usually sa mga Chinese restaurant ini mabakal sa Pilipinas. Kag diri sa Bago City, may isa ka popular nga balaklan sa siopaw, ang JK&P, Himo Sang Pinoy. Sa mikropono pa nag-order halin sa cashier, pakadto sa kusina. Bandolino brown size 10. Yari lang ini sa igad sang dalan, pakadto sa Coliseum sang Bago. Antes ka lang gin makalabot sa Bago Coliseum, makita mo ini sa right side mo, napatungan sang gasolinahan kag sang bangko. Ang nagahimo sang siopaw, si Reynaldo Iyata, tumandok sang Igbaras, Iloilo, kag nakapangasawa sang taga Bago. 1978, matapos mag-high school, nagpa-Manila siya kag nag-ubra sa construction. Kag nakasaylo bilang dishwasher sa isa kakilala na Chinese restaurant sa Binondo. Nakapanilag siya kung paano ginahimo ang siopaw tubtub, naibaluan niya na kung paano inihimuon. Nagapanilag siya nga daan kay luyag niya pila ka adlaw, makasugod siyang iyako galingon nga negosyo. Kag nasuguran niya ini dito sa Manila sa ilalang ginarentahan nga balay. Napatindog ko sa ngakon. Dito sa Manila? Sa balay lang sa balay lang namon ginarkilaan. Saan ka mag-star sa Manila? Sa Balintawak. Balintawak? Sa Balumbato. Nagubara ka man ito, imo nga kalanan. Oo, balay lang. Oo, sa balay lang. Deliver ko sa mga eskwelahan, sa mga kantin. Dara ka na nagsugod? Sugod ko. Sana maninda ako, ginabike ko lang na yan. Mag-deliver ko, ginabike ko lang. Sakit sa pinakalubo. Nagpauli siya sa Iloilo kag negosyo sila sang iya nga utod sang siopawan kag mamihan. Mayara man sila sang siomay. Nagsikat dito ila produkto. Samtang naganegosyo sa Iloilo, nagalibod naman sang siopaw ang iyang misis diri sa Bago City. Nagdesisyon siya na magpauli sa Negros kag magsugod na lang gid sang iya kaugalingon nga negosyo sang 2010. May gambay lang sila sa unang nga pwesto, kag ang iyang misis may kalanaan man nga negosyo. Sa sugod, wala nag-click ang mami. Gani na pensaran niya nga maghimo sang batsoy. Nag-click ang batsoy diri sa Negros, gidugangan niya pagid sang lomi kag suwak man sa panabor sa mga baguwenyo. Sige, nag-eksperimento ko, testingan ko si batsoy. Hindi wala akong batsoy sa mga Iloilo mo. Tinisting ko batsoy. Oo. Paano gusto ka tao? Gusto ka sa tao? Oo, eksperimento ko lang na yan. Tapos, kinanagustuhan sa mga taong batsoy? Oo. Nag-click ang batsoy? Nag-click ang batsoy. Ang mami yan, hindi. Mami na ang mami. Pero kung dito sa Mandoriao yan. Sa Iloilo, mami ito yan? Mami ito yan. Baka batsoy din tao, dito baka mami. Oo. Siya mismo, nagahimo sang noodles gamit ang itlog kag wala sang preservative para mas mananam ang iyang batsoy, mami kag lumi. Sa sulod sang pilalang kabulan, nagmaayo ang dalagan sang negosyo. Nakasaylo sila sa mas dako nga pwesto nga ginatidugan na karon sang ilangan negosyo. Kalabanan sa mga customer niya, taga Bacolod pa. May mga customer man gikan sa iban nga mga banwa kag syudad, pati ang mga mayors sang Cadiz kag Sipalay ginadulungan pa nila. Adlaw-adlaw, las 3 ang kaagahon nagabugtaw na siya para magpreparar sa iyang siopaw. Las 5 ang kaagahon, nagasulod ang iyang mga tawo. Pero ang recipe, sikreto sa gihapon. Pagkaluto, ginadala ini sa ilang kalanaan sa JK&P. Sa halos kada adlaw, 500 ka mga siopaw ang iya gina-produce. Mga 150 ka kilos ang baboy ang iya ginakonsumo sa kada semana. May mo naman 300 na special, kasa 180 o 200 na regular. So, basically mga 500 a day. Oh. Pero kung po yung naka-pick na mo order, pila pinakadama mo nga nabaton ka, sa kadlaw.
Kundi kung may order mo sa mga patay-patay, dala mo man eh. Kasi Agas na maghapon na bakla na siopaw din. kundi mabusan, isa ka mabusan, may plano pa. Nakabad ka? Oo, kabadaan kami kasi kay may adlaw sa nga, ito ko na mo isang tao. Kadto, may adlaw man na nga daw, pigado man bakla na. Lantawaman balaho. Sa 55 pesos mo, amo na sini kabusko ang unod sang iya nga siopaw. May sauce pa na, minatangan ng sauce iban. Gusto sauce iban, hindi gusto sauce. May ako yung kunamit, hindi lang magsos. Hindi lang gubaw sabor. Pero iban, mas juicy pag may sauce pag Juicy sa duga. dugan. Kag take note, from time to time, naga-order diri sa iya ang Malacanang. Ginadala pa dito ang iyang siopaw. Sir, di na nakalabot ang mga produkto mo subong. Labotan nila sa Malacanang, may kakuha din nagdala sa Malacanang. Taga Malacanang ko diri? Ang may isa ka tao na ginadala dito, kaya kung ma-order ang Malacanang, sayag na pagi. Tagpilabi ka pinag-order sa Malacanang. So, bukas ka na, 130 man lang special dalang. Bukas? Oo. Boss naman, magdudulong mo sa Malacanang? Oo, may ginadulong na sa Bacolod. May kakuha. Nagsugod ini sa nakatilaw mismo si First Lady Liza Marcos sang iya siopaw, pinagi kay Mayor Nicolas Yulo, nga iya man suki ilabi na kung may mga bisita. Kaya nakakatog ba si First Lady sa una des, pangampanya? Di ang ginatag ni Mayor, Supaw. Pinagustuhan niya guro. Namitan siya guro. Tapos, sige sa order. Oo, order siya kisa. Di magit sige gina. May lawan niya siguro, no? Gra-frame niya sa Oo, siguro. Oo. So, hindi deliver dito. Oo. May mga adlaw nga wala pa mahapunan, ubos na ang ilang nga siopaw. Suno kay Reynaldo, ara na sa plano ang pag-expand sa Bacolod, pero nagapangita pa siya sang masaligan nga tao. Ang isa sa mga kabataan niya, amo na sa karon ang nagapangamot sa paghimo sang siopaw, napasa niya na ang iyang recipe. Bangod sang siopaw, wala ko maagyan sa iya nga mga kabataan ang iya inagyan nga kapigaduhon sang una. Ang sekreto suno sa iya, sipag at tiyaga, kag dugangan pagid sang suwerte. Diri sa Baguio City, hindi lamang matahom nga mga lugar ang pwede mo makatuan, pwede mo diri matilawan ang manamit man nga mga pagkaon para sa lamang sa sininga, sikat nga siopawan. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Ruming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping Ruming!